Sa number 2, Bacolod City Mayor Greg Gasatayag ginako ang responsibilidad sa natabo nga pagbinaha sa Bacolod City. Sa ginpatigayon nga flag raising ceremony kay nasang aga, ginpahayag ni Mayor Greg Gasatayag nga wala nagapabaya ang lokal nga gobyerno sa Bacolod City sa pagbaha nga nakaapekto sa nagkalain-lain nga mga barangay. Ginpasalamatan niya ang mga first responders nga nagbulig halin sang Sabado sang gabi tubtub Domingo sang kaagahon, lakip ng CDRRMO, DSSD, CEO kag iban pa nga mga ahensya. Sunod sa alkalde, nag-awas ang kadamaan nga suba bangod sa mabaskog nga ulan, kag hindi lamang Bacolod ang naapektuhan kundi pati ang iban nga mga LGU kaangay sang Sagay kag Tuboso. Ginako ni Gasatayo ang responsibilidad bilang alkalde kag ginpanawagan ang pagbuligay imbis na magtudloanay sang sala. Bukas man siya sa kritisismo kag suhestyon, apang ginpahayag nga may ara sang nagagamit sang sitwasyon para sa personal nga interes sa social media. Ang ini nga problema, aton ginatubang, why na sila nga matutok na mamunod ko sinuto. As your mayor, ako ini responsibilidad. Okay? Pwede ka pa na ako. Hindi po silingon itudlo ka panikon kay sino. Why na niya tudloan? Na tumangon kani. Let's fight the bullet because aton ini problema tara-tara.